Brigade in Action. Programa nga gindihon sang 303rd Brigade para ipalabot sa inyo ang mga balita na hanungod sa aton Armed Forces of the Philippines. Impormasyon, accomplishment, issue, opinyon, kag serbisyo publiko. Brigade in Action. Mabatian diri sa Action Radio. Oras sa Bogos nga Pilipinas, nagdagat na kita sa alas 10:14 sang aga. Welcome naman mga kabyanan sa aton palatuntunan na Brigade in Action, mabatian alas 10, tubtob alas 11 sang aga, dirigid lamang sa Action Radio Bacolod. No, kami naman ang inyong makaalagad sa kangina na Sergeant Gikana haliniya sa 32nd Civil Military Operation Peacemaker Company, kag nga kon nga gwapuhon kag maalwan nga sparring partner no other than Okay, Sergeant Dick, inyahal niya sa 303rd Brigade. Doon, nasalamukan ko pagambal mga maalwan. kaya nagapromisa na sa kagina nga siya ang maglibre sa akon sa Manyaga. Doon, ano ba? Nabalusan ko. Okay, good morning sa atong mga soking at tigpalamatidriya sa atong sosyedad sa Bacolod and probinsya sa Negros Occidental. Yes, today, good morning. June 19, Yes, sa tanan ng mga tatay, Happy Father's Day. Yes, Happy Father's Day gid sa tanan nga amay, papa, daddy, kag sa mangin amay na sa palabuton. May Yes. isa ka Happy Father's Day. Kag sa imo partner kag sa akon man. Yes, so, Kag ang aton nga istoryahan sa sining aga ginangyot atong mga suki nga tigpalamati nga i-like kag share man ang aton nga programa diri sa Action Radio Bacolod Facebook page kag sa 303rd Infantry Brigade Facebook official page man. Actually makita mo nila ning aton yung program sa 303rd Brigade no tungod gini-share mo ni sang aton nga 303rd mismo kay ati syempre ang bagay naton para mapauswag pagin naton ang aton nga palatuntunan di same time mapalap nagpagin naton ang mga issue nga aton gina-istoryan subong aga. And good morning lang sa tanan yung mga taga team na 303rd no labi na Yes, kay good morning, commander kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Subong man kay XO namon nga Yes, pero may ginisaya nagapatamyo kay Lieutenant Colonel Arnel Calawagan. And siyempre kay Captain Rosal. Yes, no kag kay Captain Tihado yung amon nga commanding officer kag of course partner kayo sa amon nga first sergeant kay Technical Sergeant Moreno Jr. So nagatune in ginayaga lagubo ginadaya ang iyang radyo sa subong nga aga. Yes, so, Kag partner speaking sang like may balita o may nagdaog may nagdaog sa aton nga weekly top fan. Oo, tungod kay duha kasi manang I think duha kasi manang wala kita winners tungod kay ang most nga nag top fan sa 303rd Brigade mga military men no? And women. Labi na si Ma'am Cha, siya gid ang pinaka number 1. So subong nga si Mana, may ara kami tani to last week partner nga tagaan. Actually gin contact namon Yes, sa ato sa Hong Kong. Ang bago mas mahal pa siguro ang shipping shipping kaysa shipping sa fee, yes. sa nadagan niya. So subong nga si Mana, and I think na next Sunday niya ni madawat ang aton nga kuan. Ang winner naton sa top fan for the week sa 303rd Brigade page amo si Mama Lani Chavez Bantilan. Wow, Taga congratulations. Barangay Tangob. Yes. No, na-contact ko na ni sa. So by Sunday ihatag na siya ang iyang nadagaan nga mug, no? Yang ginagamit naton pagpangapi and ang 303rd t-shirt, no? Yes, OLED drop tawag sila ng kaga ng expandable no? the dry fit. Dry fit. And natutali sa dry fit kundi mainat siya, no? Mainat sa So manami ini at least ma-proud nyo man niya nakaano sa nakadawat. So sa atong mga listeners nga always nagapamati diri sa atong programa labi na gid sa Action Radio sa tanang man nga palatuntunan. Kindly inyo lang inyo lang tika-tikaon Yes. ang page sa 303rd Brigade sa mga post nila inyo lang i-like no basi ka mo ang mangin top fan for the week. Yes, isa sa mga winner sa aton nga pahampang. Yes. So, no kagang pinaka-importante dira partner ang manami dira ang information nga ginahatag naton sa aton nga mga pumuluyo no, when it comes sa efforts kag sa nga ginatrabaho mga activities ang inyong Philippine Army which is diri sa area of responsibility sang Negros Occidental. Okay, si partner. Under sang 303rd Infantry Brigade. Yes, kag okay no sa mga aspirant, Yes, aspirant naman. nga gusto magsulod sa candidate soldiers course, no, Officer. sa mga officers candidate course.
sa mga nagapamangkot permi kon sa exam. So abangan nyo ang aton nga palatuntunan subong amon nga lawagon kon sa anong exam, then kung diin pwede maka-online registration Oo. para makater ka mo pag-abot sa day sa examination. Yes. Diri sa Bacolod, may ara may ara. So abangan nyo, pamati ka mo karon kay amon ilawag. Kung lawagon namon ang date of examination and link para sa registration partner. Yes, no. Sa mga aspirant naton karon sa last part sang aton nga program aton ng labuton. But anyways, no. Good morning manggali sa amay sang probinsya sang Negros Occidental, no other than Honorable Eugenio Bong Lacson. Sir, good morning, gid kag happy Father's Day sa imo. And then partner sa ilo kita sa mga weekly accomplishment naton or mga good news nga kung sa diin gipatigayon naton sa nga nanligad lang nga mga sinima na. So sa nga tinalikdan nga Hunyo, no, 11 tuig 2022 nagapatigayon niya partner sa nga ang RTC naton sa LCC or La Carlota City College nagpakita sang simpatya, no, sa mga biktima sa nga atrotesiya kag mga violations sining CPP-NPA sa mga inosente naton nga mga kauturan, which is ang tema sang ilang activity kundi nagano sila nagprayer naghalad sang isa ka pagpangamuyo kag candle lightning sa mga biktima sang ginapanghimo nga mga atrotesiya sang CPP-NPA, which is ang involved ni partner ang aton nga mga ROTC ka mga estudyante sang La Carlota City College. Kumbaga in short sini partner agini kondinar sang aton mga Yes. ROTC student ang mga ginipang himo sang armado ini mga pagpamatay, mga pagpangdaog-daog sa mga inosente naton nga mga civilian, no, mga pangilikil sa aton mga kabus kag nga mga negosyante, no, kay may mga hindi tanang nga negosyante partner ginitawag naton nga may kabus tungod ina lang mga sari-sari store lang Yes. ginagmay. O may iban man nga dalagko nga mga negosyante, no. So ginipakita lang sang aton nga mga ROTC nga sila mismo hindi sila gusto sa kamo sining mga pamaagi sining mga katapos ang armado kay ang barganan nila, no, nga dapat ang pumuluyo, no, sang bilog nga Pilipinas ay mangin matawhaya ang pagsinarayo, no. Yes. Hindi ya kay ambal nga nagapangabuhi tungod sa kakulba, nagapangabuhi tungod sa kadlok sang sa mga armado. So mismo sila ang nagahimo sang tikang para ipakita sining mga katapos ang terorista nga hindi sila gusto. Kag Yes. the best ini partner tungod ang ROTC officer gid naton mismo, mga RO naton ang nagahimo sini, no. Kabay pa hindi lamang ni sa Carlota College matabo kundi sa tanan man nga eskwelahan nga may ara ROTC, no. Ipakita naton nga ginakondenar naton ang mga ginipanghimo nga atrocity sining mga armado nga grupo. Actually, iniisaman ka reminder sa tanan nga mga hindi lang partner sa mga RTC kundi sa mga tanan nga mga kabataan nga maano sila mangin makuha naton nga mangin responsable nga kabataan, no. At the same time awareness gapon ni sa mga kabataan naton kung paano sila nga hindi ma-recruit sa ngining mga kabutigan, no, or mga deception tactics sang CPP-NPA kung paano nila rekruto ng mga kabataan. Gina-encourage naton ang bugos nga Negrosanon nga mangin vigilant kita bala partner, mangin vigilant kita kag mangin responsable nga kabataan kay para no hindi ang aton nga ginakuan dire gina-carry nga ang boss damlag sang kabataan, which is nga hindi naton gusto nga mangin kumaga maguba ang ilang boss damlag. Yes, actually isa man sa mga parts ng program amo tong ginambal mo nga symposium, no. Actually gini format gini mga kabataan nga kung ano bala ang mga ginitawag nga deception nga ginihimo o kung ining propaganda sang armado sa pag-infiltrate nila sa mga eskwelahan, sa pag-infiltrate nila sa mga kabataan, pagdoktrina sila sa kabataan para may idea ang aton mga bata, labi na nga aton mga estudyante kung paano sila rekruton sa armado. So, ang estudyante abi partner, once nga wala sila idea Yes. nga sa pamaagi o kung pamaagi sang armado kung paano mag-recruit sila.
nagakadala na sila. Yes. Pero kung ang mga kabataan naton matudloan Aware na na. naton sila o may aware na sila sa mga diskarte sining mga katapos ang komunista nga grupo ining mga terorista. Pag once nga may ara recruiter nga magkadto sila kag mag-istorya, kabalo na sila nga ay ini. Recruiter ini isang armado, no? Iwasan ko nisa, no, likayan ko nisa. So isa man didto, nakita ko nga may FRs kita nga nag-explain mismo Oo. sa mga Sa kabataan iyang naton naagyan. nga amo ning naagyan ko hindi ka mo hindi na kamo magsulod sa ini nga mga organization sang communist terrorist tungod kay naagyan ko na nasagamsaman ko kung ano ang kabudlay dito sa sulod sang hublag. So at least no ang balgan naton ini mga kabataan naton mangin kumbaga kung sa business pa open-minded ka ba Yes. mga amo mula na dapat mga bukas ang ilang huna no para hindi na sila malinlang. Actually partner may mga kabataan pa ko makita ang gisa nung hindi pagidihambal actually naka ining experience sa mga symposium. So dali sila mahaylo no. Yes. Kabay pa nga pamaagi sa aton mga ROTC students ang aton nga Ariscom Oh, yes. no sa aton 6 of FCDC malabot ini tanan nga mga eskwelahan para matagaan idea ining aton mga kabataan. Not only lang nga ang army kinanglan ang magsulod gid sa eskwelahan para magtudlo sa amo sini nga mga deception sang armado no. Ang mismo tani eskwelahan so kini pangabay taman ang mga universities, colleges no, mga high schools, school nga mismo ang aton mga professor, mga maestra nato mag-share man sang idea kung may hihibalo sila regarding sang recruitment sang armado para ang ilang mga estudyante mismo sa adlaw-adlaw nila nga pag-updanay matagaan nila idea. Yes. So isa na sa amo ganing hambal ni nato ang aton mga maestro, ang aton mga professor, ikaduha nato na sa ginikanan. Ginikanan. No? So ang ginikanan kabalo kita paano magpalangga sa mga bata, no? So kabay pa sa pagpalangga naton sini mga bata tungod ara sa sulod sa aton eskwelahan, tagaan naton sila sang pagtamod kag pagpaintindi sa ila, no, ideas para hindi sila malinlang pa sining mga propaganda kag mga matamis nga mga tinaga ang Yes. ginagamit sang armado partner. Yes, no, dako gini nga kon partner, dako gini nga kumbaga amo ning mangina kon naton, stepping stone. Kung sa diin nga encouragement na sa mga kabataan naton nga hindi na gid ma-recruit, no. Tama tong giyambal mo partner nga gin-encourage taman ang tanan nga mga professor, mga teachers nga magkaroon sila sang taglang may pag-amumabla sa mga kabataan. Kiti na na-experience naton na partner or nakita naton bala kung ano ang dako nga epekto sa kabataan kung ma-recruit sila sang teroristang grupo which is duwa lang napakatuan nila partner, either maguba ang ilang pag-eskwela or mapatay sila sa engkwentro. Amo gining nagakatabo realidad ni siya. So anyway partner oras naton alas 10:26. Pagbalik naton karon istoryahan tani ang sinapit or may isa kita ya partner nga na apprehend ito ya sa area sang Gihulngan City nga kung sa diin ambal gani naton ang Actually partner ini nga tao dugay na ni Oh, dugay na ni siya. ginipangita no ginilaas ang aton nga gobyerno tungod kay damo ni sa sang yes, oh. ginhimo man nga kardumal-dumal no dira sa central part sang Negros. So hambal gani naton pero ma-maintain no hindi tanan nga adlaw swerte ka. Yes, oh. Hindi Maabot gid ang tanaw adlaw, Martes. no? Maabot gid ang adlaw yang dimalason ka kag ma-apprehend ka gid sang aton kapulisan. So sayang tungod kay hambal gani naton may chance tani sa nga Yes, oo. mag-surrender pero ti pakigbatuan niya gid no nga isarado nga una-una kag magsigi sa trabaho sa hublag. So umabot ang adlaw nga dimalas. Yes. Aprehensa. So istoryahan ta na Suryanta na karon magabalik kita sa hindi madugay. Standby. Nag-champion, superpower na. Presyara tayo, presyara!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslaro nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigulugan, dapat man proteksyonan ang Brigade in action no alas 10:34 na. So partner atong gipromesa naton sa mga kautoran naton which is nga aton nga ipagadulong sila ang balita nga kung sa diin may isa naman niya ka high value targets o kung amo ni sang ginapangita sang gobyerno nga kung sa diin may damo-damo bilang mga karumal-dumal nga gipanghimo, mga extortions, no, mga pagpamatay sa mga kautoran naton, no, kasi diin apprehend dito ya sa area sang Central Negros sa may Gihulngan City sa may Barangay Sandayaw, no, sang tinalikdan lang Hunyo 12 sa Chimpogid sang Independence Day partner. Yes, oh. No, nadakpan naton sa successful law enforcement security operation sang PNP kag tropa naton sa kasunaluhan sa Philippine Army na apprehend ini si Macario Pat Sr. alias Lawin, no. Na-recover ni siya partner ang isa ka caliber of 45 pistol kag duha ka magazine nga loaded sang 11 live ammos, no, nakuha sa iyang mismo nga kaugalingon. Yes. So ini nga partner, ini nga operation is true, no, pinagi ni sa paghatag sang impormasyon sang iya nga pamilya. Okay, na istorya naton ang iya nga pamilya, no, so sa kadugay na partner, no, biskan sila mismo ginapangita na ni si alias Lawin kay nang kumbaga biskan sila nga pamilya, no, hindi na sila gusto tani nga si Macario, no, magsigi pa ni sa mag-entra sa armado o galing Actually partner, mismo pamilya niya tama nang ginhambal mo, mismo pamilya niya ang nag-ayo sa iya tungod kay nabalaan sa pamilya niya sini nga madamo na sa sang record sa kapulisan, no, record niya sa army kag mismong mga pumuluyo dito sa area nga iya nga giyuan nakabalo na sa iyang mga data niya. So tungod siguro siyempre pamilya niya may pagpalangga na sa iya. Giniayo sa nga balik na lang ka sa bakansang gobyerno para dili na may tabo og unsa pa sa imuha. Ang problema ining si Macario Pat Silawin danlog ni partner sa mga kautoran naton daw ko ani siya no. Ining duhaluan. Ano ganing sa Saraga? Pantat. Dandog pa sa pantat, no? Kung di may mga operasyon, makasibat ni sa dayon, porti ang balgin naton, ang pantat, ang kadanlugon sang pantat, may pangontrada. Abulang katapat sila, no? So, nag-abot ang dimalas, no? Siguro, ang pamilya niya, hindi naman gid makagwanta, no? Konsensya naman, ang bala kong pabayaan nila ni, basi mapatay pa, no? So ang ginhimo sa pamilya nag-feed sa information sa aton Philippine Army o sa aton PNP. Sir, ari din nga mo ni himata, no? Please lang. Apprehend nyo lang, correct. No? Para hindi sa ma-disgrasya. So evaluate sa aton kapulisan kag sa aton na Philippine Army na naibaluan nga positibo nga ara na si Macario. Yes, Ini si Macario Pat. So gilayon nag-conduct sang operation to apprehend sining katapos ang terorista nga tao. So nadakpan ining si Macario Pat Sr. kung ginitawag ni sa sulod sa hublag si Kalawin, no? Dito sa may sitio Anahaw.
sa Barangay Sandayaw sa Siyudad Sanggolngan. No? So sa pagka-apprehend sa iya, tama tong ginambala, may na-recover siya ng mga armas. And siguro sang nakita na ni Macario, ining nakita yan na ni ining na-apprehend nga armado nga wala man sa ginano sang PNP, Correct. wala man sa tandog sang army. Kung sa Ilonggo busa ginampingan sa kung sa Yes, Cebuano oo. pa. So nag-rebuild na lang sa o kung nagpagwa sa sang mga tinaga nga ambal niya daga-os kami no sa mga pamalay tungod sang kabudlay, kulang sa supply, no, halin sa masa, no, kag mismo ang pamilya niya nag-encourage siya. Kag pagka-apprehend siya partner, wala na sa nagpalak eh. Yes. No? Siguro na ano niya naman, Na-realize na sa kagalingon. anytime, siguro nabatsagan niya anytime, pwede ko madakpan, no? So wala na siya nag-react. Wala na siya, so nagpadakop na lang gid siya, no? O siguro hambal ganin naton ang tao nga nadulaan na tsansa sa iyang nga grupo, mapaano na lang ginaya, either mag-surrender o kon magpadakop. Yes. So ginapabugal gid sang aton nga brigade commander ang pagkadakop sining madanlog nga terorista, no, ambal ganin naton ang pantat katapat sina is abo lang, no, ang terorista ang katapat sina information niya nga halin sa mata o kung information halin sa mga tao nga kundi Sa sa mga area nag-operate, no. So Yes. kabay pa nga ining pag-friend kay Macario o kung kay Kalawin sining armado nga grupo mangin sample sa iban pa nga mga katapo sang armado nga wala pa yan nagapamati sa aton programa, pero wala yan naga-surrender. Yes. Ako partner paglantaw ko sa pagdakop kay kuan. Amo ni siyang basis ko. Sa nakita ko, sayang nga may programa kita sa government partner which is amuning Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Dako gid nga pagkasayang. Kumbaga ako sa akong kaulingon nadismaya ko bala nga why is it nga nag-surrender sabi. No, nag-surrender na lang sa balak iti gin-encourage naton ang mga kauturan naton nga ara sa vlog nga mag-abil sang programa. Pag-abil mo yan sang programa, partner Aryo, may ginatawag kita nga cash assistance nga gina-provide sa ila. Although gambal ganin naton nga biskan nangin membro o kapasa nga Communist Party Philippines nangin full-time in PA ka, kumbaga ginatagaan naton sila sang second chance nga magbalik sa sabakan sa gobyerno. Galing kasayang. Lain partner nga kung nadakpan kaya kag sa nag-surrender ka mismo nga sa kaugalingon mo. Lain na siya nga plastada. Te kung nadakpan kaya bangon mo gid kung ano tong mga kaso nga ipagapal sa imo. Yes. Unless driya sa kung nag-surrender ka, no, may ginatawag kita nga mga tagaan ka mo sang abogado. Halimbawa kung may mga kaso ka mo sang una, may mga mitigating circumstances, kung hindi magid mabugat, no, amo nang ginako naton, ginaproseso naton na sa programa sang ICLIP. No, ang ginasayangan lagi kuya partner nga wala iyagi bill, wala iyagi kumbaga tatak sa kaisipan niya nga ang kaupod ko to gani naka-avail sa mga programa, why is it ako, no, pero ginapasalamatan man naton ang sa pamilya nga nagatag sang nagpid sang information kay mas ambal ganin naton partner mas much better nga buhi sa kag pangatubangon niya ang iyang asunto sa mga pumuluyo compare sa napatay sa inkwentro. Yes, Amo nang ginapasalamatan gid mismo sang pamilya. Amo nang in-encourage naton ang mga kautoran naton base may nagapamati bla partner actually may nagamonitor may nagamonitor gini. Oo. Now hindi na naton pagulaton nga ang paginulsol, no, mag-aabot sa aton. Why is it nga i-grab naton blang opportunity, no, i-abi naton ang clip. Partner, ang pamilya ni Macario Fat Senior, isa ni siya sa dapat pagasundon man sa mga pamilya, Correct. sang mga rebuilde. Kabalo po may mga nagapamati sa aton nga may pamilya sa armado. Sundon yung ginihimo sang pamilya ni Macario Fat nga konsa din. Sila ya mismo na ang nagtudlo. Correct. Para ma-apprehend kag siyempre pag ato ka na sa prison, bisan na prison ka to partner, pero layo ka sa katalagman Yes, nga oo. mapatay ka sa Matubangon mo lang gid yang kaso Oo. nga Kaysa ka magbato ka to sa kabukiran, Oo. abuton ko sang dimalas, ti hurayad ka gid, no? So amo na yung aton nga punto diri nga
hindi lamang kinanglan army ang magpursot dito ng pangita. Mismo ang pamilya dako ang maibulig. Yes, correct. Kaya nga man, ang pamilya may communication niya partner. Correct. Oo. Sa mga Makontak pamilya nila. nila nga ara sa sulod sa Hublag. Kamo ang mangin tulay Correct. sang inyo mga pamilya o ni mata nga ara sa sulod sa Hublag nga mapasulod yung information pakadto sa iya. Correct. Ano bala ang programa sang gobyerno? Ano bala ang gusto sang gobyerno sa mga rebelde nga magbalik sa sabakan sang gobyerno? Hindi nyo ni paghipusan. Tungod kay once nga hindi ka mo magpakabana kung sa Cebuano pa, kag hindi nyo matagaan sang information didto ang inyo mga utod o pamilya sa sulod sang Hublag, Correct. ang disgrasya matabo na. Pero amo ning ngambal ko isa sa example nga pinaka very good nga ginhimo sang pamilya ni Macario Pat alias Lawin ang pa-apprehend sa iya pamilya, pa-apprehend sa iya para maging secure sa kag layo sa iya sa kamatayan. O kanami gani sa komedya lang partner kanami gani kay sa nadakpa nato at least ara na sa prisuhan pangatubangon niya ng kaso ya may bantay pa sa libre pa kaon niya hindi na sa mga budlay to sa kabukiran niya. Yan na sentensya niya. No ka partner speaking sang good news no. Ang mo tong ginambal ko bili nga sayang Ario partner may 39 kita ka mga former rebels Wow. sa diin sa inilang tinalikdan nga mga sinimana ang no nag-surrender na sa aton yang sabakan sa gobyerno which is para ni sa mga negrosano naton kag sa bug-os nga Western Visayas ining pag surrender sang 39 ka mga former rebels including na ni partner ang 8 ka mga top leaders no diri sa Western Visayas no? Surrenderies and i-clear ta lang surrenderies and apprehension ining 39. Oo, correct. Hindi ang nga tanan nga nagsurrender. May apprehension niya no. So ang kabilugan nga result is 39 communist terrorist ang neutralize no sang aton third ID diri sa aton sa Western Yes, Visayas. no. So pinaagi ini partner sa focus military operations naton, programa sang gobyerno, encouragement naton sa radio program, sa mga social media operations naton, flyers no, peace advocacy symposium sa tanan nga gina-efforts naton together with the local government unit kag local government agencies which is among ang programa isa ka programa sang NTFL kag partner. So ang ini nga 39 partner i-kwanta lang ni kumbaga i-anticipate na at amo ni siya ang madason nga tagaan naton sang programa. Not only that hindi kabilugan niya ang 39 ang matagaan tungod may apprehension to eh. Ang apprehension wala tayo labot. Wala tayo labot. He must rehas kamo to ya. Yes, no? He must rehas gini mga ka-action. Pero ang nabilong sa 39 nga mga nag-surrender, amo to ya ang avail sa ICLIP program and sang local government nga mga programa no. So sa 39 may makaganar sang kwarta o kung makakuha sang support, may ara man niya nga mapriso tungod wala saya nag-surrender no. So then pilion nyo makakuha kamo oportunidad nga matagaan kamo livelihood and cash assistance o kon nang mangin mapriso kamo da kag malamig ang simoy ng hangin sa kagabihon mo. Yes. So, speaking sang partner sang cash assistance, ari may financial assistance kita nga gihatag, no. Dito sa mga sa 16 naton ka former rebels kag milisyang bayan ang naka-receive sang assistance no sa individual crisis situation halin iya partner sa DSWD didto sa may area sa 94 sa may barangay Tambo Ayungon Negros Oriental sang tinalikdan lang 15 sang Hunyo tuig 2022. Yes, wow. No? Ining 16 kabilugan na ni sa sang area sang 94th ID. Yes, no? So either may ara da sa Ayungon, La Libertad, no. So dito sa ila sa area sang 94th is may 16. Yes. No nga actually ining mga ang former rebels ini partner mga I think last year ni mga nag-surrender no ang naka-avail sang cash assistance. So amo ganini pag surrender mo may immediate cash ka nga ihatag the same time may ara pagid pasunod nga may mga financial assistance pagid no
amo ning pinakanami sa programa sa gobyerno para sa mga former rebels, no? Nga nagbalik sa mainstream niya sang aton nga syudad. Ang ambal ganit naton ang aton gobyerno nakabaka-baka no sang palabot sang mga mensahe nga sa programa sang aton nga gobyerno, no? Ang aton man niya nga ang ginihambal ko lang gid permanente. Gusto naton mapalabot sa mga ang ining information partner dito mismo sa mga Pinakasulok-sulukan. sa armado. Kasi balawat na partner, may ara ya armado, may ara ya grupo sa armado das kapukiran. Hindi sila gusto magmati ila membro sang Sa radyo. programa, sa gobyerno. Hindi sila gusto magpatanaw sa Facebook. Kabalo ka mo, balo ka partner. Ako balo ka mga kamuk action. Once nga pasugtan nila ining mga Binag-binag. membro nila nga mag-open sa Facebook, mamati sa radio, mabuksan ng una-una ni, oy, may ara gali programa nga mo Yes. sina, no? To, wala pa kami Do ginatanggalan mo Oo. partner sang blindfold kining mga So tungod may mga armado nga nakabati. Ang gihambal ko to gay na partner nga sa mga pamilya, actually amo niyo. Sa mga armado yang nga wala gini pasugtan nga mamati sang radio, magtanaw sa Facebook, kung ano pa nga mga social medias. Ang information nga nabatian sang ilang pamilya, amo tong ihatag mo sa pamilya Yes. mo tong nga ginibabalan. At least correct. may idea sila. Correct. Amo nang pinakanami, no? Ang pinakanami na sa. And ang balginin naton, ang pagbinuligay gid, hindi lamang army, hindi lamang police, hindi man lamang government agencies of dan sang aton mga kauturan kag pamilya mismo sa mga armado, mahatag naton kung masikyar gid naton ining mga rebuilding nga magbalik sa mainstream sang aton society. And 10:51 partner at Yes. oras. Ari na. Ari na ginahulat sang aton nga mga tigpalamati, no. Sa tanan nga mga aspirant naton nga mga kabataan, no, nga gusto magsulod sa sundalo, no. Munisa, may schedule na kita ya partner sang second semester sang AFSAT application, no. Tentative nga schedule partner sa July, no, 2022. Partner diri sa aton sa Negros Occidental, no, ang schedule ang aton nga binyo diri always giniya sa Carlos Hilado Memorial National High School sa Kamsi, no. So i-ano naton sa ila i-deliver naton sa mga suki naton nga tigpalamati or ipabalo naton sa ila kung saan og gid ang exact nga schedule kay may ara kita nga schedule ini nga sa umalabot nga July. Pero para mas kung di na kamo kahulat, no, sa dason naton nga programa sa Kanginan, pwede niyo ma-search ang Army Recruitment Office Negros and Secure, no, kay gapost na sila dira and then naton nga spearhead Army spearhead troopers, no. Kaga nga aton nga 303rd Infantry Brigade actually gina-post naton ina. So ang ano ba lang qualifications naton partner? Anyway, ari na. Before to sa qualification partner. Correct. Wala sang walk-in. Yes, no? oo. I-clear naton. Base na gasal Okay, sorry. I-clear naton partner, no? Before sang examination, wala sang walk-in applicants, no? correct. Wala to yung hambal makadto ka lang to Oo. kag mag-exam. No, mali na sa. Kinanglan naton sa mga aspirant na nga gusto magsulod sa Armed Forces of the Philippines, kinanglan naton mag-online registration. Yes, oo. Tungod may ara pa kita subong pandemic, Pandemic, no? yes, correct. Sulod ka mo o kung kadto ka mo sa page sang Army Recruitment Office Negros, Bohol, and Siquijor, no? Scroll nyo padalom, may ginibutang da sila nga link color blue na sa, no? Correct. Color blue. I-click nyo na da, registered ka mo. After nyo yung registered partner, ma-reply na sa inyo kung nakasulod na bala ka mo sa online registration. Pagkatapos nyo online registration, okay na. Hulaton mong exam. Yes, Oh. Anong imo nga ipreparar sa imo kagalingon? Okay. Ara na, amo na ni Magkutan sa mo dali kagalingon mo, ikaw bala nakasulod sa age requirements. Ako bala halin ko sa 18 to 25. Okay, pasok ko. Sulod ko, no? Kinanglan ko sang ano ba lang natapos ko. Naka senior high ako, may national certificate to ako. Pasok bang ko? Kung gusto mo man sa officer, 4 years graduate ako. May board exam ako. Sulod man ko. Okay, ano pa? May pamilya bala ko, may asawa kag bata ko bala. Ay wala, single ko. Sulod ka naman. So ginilista mo na, no? And
Ay, siyempre, Pilipino ako. Okay, ano pa? Ang akon balahit, makapasar. No? Testingan mo yung height. Oh, 5 flat ko. Pasok. Okay na. Pila naka-requirements ang imong apat na. No? Okay. Kondisyon bala akong lawas, may sakit bala ako kung wala. Chikon mo ang imong kaugalingon. O akong mentality bala, may Okay. diferensya kung wala. Okay. Chikan mo naman. Okay, pak. Pasok ka na. Anong imuon mo? Prepare ka naman karon. Kiti ang kagalingon mo na imong na-check mo, ha? Anong hambal ko? Edad mo, ang natapusan mo, sortero ka bala kung hindi, Pilipino ka bala kung hindi, pasok bala kung height, okay, kompleto, pasok ko. Ano naman nga mga requirements karon ng imo nga para sa papilis? Okay, ari naman diri naman kita partner sa may, ini tawag naton, kinanglan naton sang PSA birth certificate. PSA, PSA hindi na tong NSO. Wala na to. May ano sa partner, may resibo na sa May resibo na nakata-attach, salin sa no? PSA. Ano pa? Transcript of record. Lista nyo niya mga ka-action nga gusto mo kwan. Gini ano ko na gini sa inyo. Transcript of record and diploma nga original. Hindi na nila pagkwaon ha. Tanaw na nila during sang examination to prove nga kamo nga imo na sa. Correct. Pati ang imo diploma nga imo na sa. Kung naka-eskwela ka gid bala. Ano pa? No? Kung senior high ka, kag may insito ka, dalon mo ang imo nga national certificate to, either welder ka man da. No, basta kay graduate ka sa May nakabutang na TESDA TESDA sa babaw. Certification NC2. insito. Then ang imo nga senior high certificate. Yes. Yes. Amo nang dalon mo. Ano pa? Diploma with Form 137 para sa mga high school graduate. Nga hindi covered. Nga hindi covered sa K-12 pero I think wala na Wala na ni. Kaya Tungod ang iban nga mga overage na ning iban eh. Yes, ang iban ka So kinahanglan gyud sang may K-12, no? Valid ID. Government ID man na or civilian ID basta kay valid, like example SSS, no? Inang sa Comelec ano kanina sa ang voters ID. voters ID. Ano pa? Driver's license. PhilHealth. Amo nang imo nga kunti na check mo na kaugalingon mo, na check mo na requirements mo. Correct. Ano naman pa magkuton mo sa kaugalingon mo? Saan ang exam? Yes, amo na ta. Okay na ni. So ang exam naton by the month of July. No, hindi pa namon ipagwa gid ang date exactly. Pero kinanglan for the month of July prepare ka mo nga mag take siyang exam. Nga dala nyo na ning akong ginihambal. And ano pa partner? Once magsulod ka mo sa mag-take ka mo exam, please naman, hindi ka mo sa mga lalaki. Hindi ka mo mag-color-color sa buhok nyo. Kag hindi ka mo mag-oro aritos, automatic disqualified yun ka mo. Yes, correct. Dogo parehas bilang apply ka partner sa isa ka kumpanya nga may ginatawag nga pleasing personalities. Bawal ang tato, bawal ang anong tawag siya? Piercing. Wala ko yung piercing, amo nang hindi ko kabalo, no? Bawal ang tato, bawal ang piercing, Kulay sang buhok. And please, hindi ka mo magsuksok sando. May na experience ko. Last year, nagkabit-bit mag, sir, may exam ko. Nag-examan mo. Si sir. Sulod ko to. Sa imo ay tanaw. Makasulod ikaw. Sa imo ay tanaw, sorry. Sa imo ay tanaw, makasulod ka man. Hoy, sir eh. Sa imo ay atubang sa salamin. Di nakasando ka pasulod ka yan to. Abala hindi pwede sir raw. Ang pagkuari man timo nga tao yang. Siyempre ang gini-apply mo ya, trabaho. Yes, correct. Wala kay ga-apply basketball nga sando, imo suksokon. May ko try out ka to sa basketballan kiti sando kag mo Ano sapat. balita na to siya? So, I don't know, wala na ko balita, no. So kinanglan proper kita, naka white t-shirt kita, Yes, nakapantalon kita, nakapantalon, no. nakapangiskis kita sa bungot, no. Nakagupit kita, no. Ang pinakadabis pag ina partner. Okay, pinakadabis pag ina partner. Timpranoan mo tulog, no. Kung may reviewer ka, kung I don't know anong tawag subong sa una sa amon abi NCEA. Mga batang 90s NCEA na eh. Tapos nag-insat. And I don't know kung ano subong ang kwan. Doon mo lang nga examination gapon, no? Ang gina-take nyo dito, may mga abstract reasoning, kung ano pa, no? So tatlo na partner nadumduman ko sang way back 2016. Tatlo na ang numerical, ang ginatawag nga verbal, kag ang sa may mga grammar bla English, reasoning ability. No, dira na siya tatlo na sa mga base dira, no. Okay. Kag Okay. magdala sila sang Mongol 2. Mongol 2 ang ginagamit sa pag-fill up. Kuan tandaan yung ginambal ni partner kan, reasoning ability. Hindi lang kay reasoning lang. Basta kung dalo nyo reasoning lang bala. Rason ka pa ng rason. So amo lang na mga ka-action.
So duha subong ang kota. Officers Candidate Course and Candidate Soldiers Soldier Course. Course. No, so kabay pa nga may makasulod naman sa aton. Yes, no? correct. Wala niya bakir-bakir ha, basta magambal nga, hindi ko yung mag-online registration, may kilala kong army to. Correct. Wala na namon gina cater ang mga pabakir-bakir. Tama. No? Ang aton dire, kinanglan mag-agi kita sa proper nga proseso. Kaya nga man, once nga makaagi kita sa proper nga proseso, pag makasulod kita sa armed forces, makasulod kita sa army, proper man nga trabaho ang aton nga pagaymuan. Yes. Kaya once nga nagsulod kaya nga may bakir-bakir, pag abot mo to yung ara ka na sa field, tawgon mo pa bakir mo nga man dito ka ginasay, no? Actually, partner, sa Bakir, wala na ginakon na sa aton nga organization. Kay ang tema naton sa pag-recruit is select the best and the brightest. Yes, So, wala naton oo. nga ginakon na Wala na bakir-bakir sa una pa tong tiyempo 1957 paguro na. 19 forgotten pa na yung may mga 19 bakir. Oh, subong niya wala na pa bakir-bakir. Kami ginadismaya ginamo na ang ginahangambal nga may bakir-bakir no. Tungod kami mismo experience na mo niya nagsulod sa armed forces, wala kami bakir. Correct. Oh, kita mo so hindi diretso nga to yung mga pagpanerbisyo. So liwat partner, basi kon may tawag diri gusto pa mag-online registration. Yes, And hindi pagkalipatan ang aton nga page Triotor Brigade, no? Like nyo and follow kay basi kamo ang sunod nga mangin madinalagon Yes. sang mag and t-shirt. Good morning. Ako, partner, ikonta lang sila. Kami nagapamangkot diri pila man kuno ang compensation sang mangin candidate soldier course kag officer candidate course. Actually, during the sa subong kung mag-training ka mo sa candidate soldier ara sa 33,000 ang inyong compensation, no? Ang benefits bala sa kung training ka mo, Pay and allowances. pay and allowances. Enlist ka mo private, 37,000 na siya. Ito dako nga bagay. Kung sa officer candidate course naman, muna sa mga OCC naton, ara sa 45,000 ang kung probationary second lieutenant ka. Mag full pledge lieutenant ka ara sa mga 50 plus, no? Pero may 50 tip ko plus sa ila partner, may tip ko sa hindi nyo nanay pag-isipan ng Yes, sweldo. correct. Hindi nyo I-survive nyo ang- Isipon nyo nanay, paano ka mo makasurvive? makasurvive? Kaya basi kung wala ka mo kasurvive, kaya tapos mga ka mo sweldo, at hindi pwede. Hindi nyo pag-mindset ana yung sweldo. No? Ang sweldo, aral na yan. I-mindset nyo ang inyo kaugalingon, paano nyo masurvive ang tanan nga academic and non-academic training sa Yes. sulod sa Armed Forces of the Philippines. Amo lang na inyong mindset. Yes, correct. Kag eskwela todo. Yes, na gaya actually partner, no, mo gini ang topic nga gusto naton ikuan palabot sa mga kauturan naton kiti damo-damo ang nagapamangkot sa aton sa processing. Partner, sa imo ulihi nga mga mensahe. Okay sa tanan naton yung mga suking at palamati kabay pa nga hindi ka mo magsawa no sa pagpamati sa aton nga palatuntunan kung sa diin inilang nga atong palatuntunan nga makahatag information para sa mga kautoran naton nga ara pa sa sulod yapon sang hublag kay tungod ang aton nga mission dire amo nga magbalik sila tanan sa aton nga mainstream para mangin matawhay ng aton pungsod Pilipinas and liwat happy Father's Day sa tanan nga mga tatay nga mga mabuot. Sa kaga happy listening man kaya Nanay Pilisa sa kay sa akon nga mother no kay permini siya pamati always no nga basi to tamyawan man ko dabi sa imong programa. Nay mayong galang da kag mayo lang ang pagpamati sa liwat partner wala na gid kita nagakaigo nga oras kita nay naman kita or mag-upod naman kita sa dason naton nga pagpangalagad sa kanginan sa madason naman nga Domingo diri gid lamang sa inyong programa Brigade in Action sa Action Radio Bacolod mayong ugto sa tantanan.